Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo subong nga hapon. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Sarang man kami malantaw sa KK Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Apat ka mga LGU sa Negros Occidental, hindi ani magbaton sa mga stranded sa iban nga mga lugar. Sa Talisay City, pila ka mga talatapan sa City Hall, ginsiradaan para sa disinfection. Sa Himamaylan City, 18 anyos, patay matapos nga malumos sa bubon. Sa Bacolod, isa patay, apat pilason sa magdasok ang dipasayro nga jeep sa likod sa truck. Kag sa Good Vibes, pag-uso sa mga tanom, nagresulta man sa pagtuhaw sa ibang mga negosyo kasubong sa plant stand. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, patay ang 18 anyos nga dalaga sa Himamaylan City matapos mahulog sa bubon. Patay ang 18 anyos nga si Micah Gapan matapos ini aksidente nga mahulog sa bubon sa atubang sang Ilabalay sa sitio Balabag, Barangay San Antonio sa Himamaylan City. Nagasagob lang sang tubig sa bubon si Gapan alas 7 sang aga sang Sabado samtang nagapanglaba. Matapos ang pila ka mga inoras, natingala na ang iya pamilya nga wala na siya makabalik panglaba kag sang ginpangita ila nakita na lang ang iya tsinelas nga nagalutaw na sa bubon. Sang ila ginapahubsan ang tubig sang bubon, didto nakitaan ang lawas ang biktima. Sa investigasyon sa kapulisan, samtang nagasagob sang tubig, nadanlog ang biktima kag nahulog sa bubon nga ginabulubata 15 katapak ang kadalumon. Posible nga nalumos ang biktima bangod sa hindi man ini kabalo maglangoy suno sa PNP. Sa number 9, sa Barangay Granada sa Bacolod, isa ka ni pasahero nga salakyan nagsuhot sa nagaparking nga truck. Pasahero nga manding man ang mismo sa driver, patay. May-report si Marcian Muico. Naudlayan ng mga rescuers sa pagkuha sa 56 anyos nga si Lori Fernandez matapos maipit sa front seat ng jeep nga iya ginasakyan sang mabunggo sila sa buli sang truck sa Granada Alangilan Road sa Bacolod Lunes ang gabi. Nag-agom siya sa mga pilas bangod sang pagkabunggo. Nagasakay sa front seat si Fernandez sang magsuot sa likod sang truck. Ang jeep nga ginamaneho sang iya mismo manak suno sa PNP. Patay na sang makuha siya sang rescuers. Suno kay Police Lieutenant Melchor Tolentino, hepe sang Police Station 5. Posible nga nakainom ang driver samtang nagamaneho sang jeep. Posible nga nakainom kay base sa observation sa atong investigator kay panimawa sa ilim nun. Posible man niya base dasi kita madlaga niya uli na lang nakita ang truck sa kilid sang dalan na muna nakabunggo sa buli. Si Tolentino nagsiling nga ang driver sang nagapark na truck ang nagaandar man ang hazard light kag may ara man sang early warning device. Ang asawa kag anak sang jeepney driver nga si Joshua Araujo nga nagapungko sa likod sang jeep sang matabuong pagbunggo ang pilason man. Detain sa karon si Araujo sa Police Station 5. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Sa number 8, Baguio Rolly ang magagwa na sa Philippine Area of Responsibility subong nga adlaw. Samtang Baguio Shoni ang magadala sang ulan sa norte nga bahin sang Luzon. Base sa pinakaulihi nga severe weather bulletin sa Pag-asa, nasiplatan sa nasidlangan nga bahin sang Basco, Batanes ang tropical storm nga si Shoni nga may maximum sustained winds nga 85 km per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtob 105 km per ora. Ini ang magadala sa maulan nga panahon sa area sang Batanes, Apayao, Cagayan, Isabela. Magatuga man ini sa gihapon sang dalago nga balud sa baybayon sang Eastern Visayas kag Mindanao. Samtang ginapaabot nga magwa na sa par ang tropical storm nga si Rolly subong nga adlaw kag wala na sang epekto sa pungsod. Sa number 7, basta may bagyo, masami natin nabatian ang tropical cyclone warning signal number 1, 2, 3, 4 kag sinigid lamang may number 5. Pero ano ba lang kinalain sa 1, sa 2, sa 3, 4 kag 5? Inita na nang ipaatag sa aton ni Martigo sa Silinga Report.
Kung may magsulod nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility, ginapaidalom sang pag-asa sa nagkalain-lain nga tropical cyclone warning signal ang mga lugar nga maapektuhan sang bagyo. Iniagud makapanghanda ang mga pumuluyo kung ila mahibaloan kung ano kakusog sang epekto sang bagyo sa ilatag sa ka mga lugar. Nagalain ang storm signal sa kada lugar bangod nagadepende ini sa lakat man sang bagyo. Ang kabaskugon sang hangin kag estimated damage ang ginabasihan sang pag-asa sa pagbutang sang storm signal sa isa ka lugar. Example, sa signal number 1, 30 tubtob 60 kilometers per hour ang kabaskugon sang huyop sang hangin nga makaguba sa mga pamalay nga himo sa light materials o kun mga hayob-hayob. Sa signal number 2 naman, 61 tubtob 120 kilometers per hour naman ang kabaskugon sang hangin nga makaguba sa mga daan nga balay kag makapalid sa mga atop sini. Makapahilay man ini o kun makapatumba sa mga daan nga poste. Ang signal number 3 naman may dala nga hangin nga may kabaskugon nga 121 tubtob 170 kilometers per hour. Makaguba ini sa mga balay nga himo sa kahoy kag makapatumba man sa mga puno sang kahoy. Makatuga man ini sang storm surge o kung dalag ko nga balod sa baybayon. 171 tubtob 220 kilometers per hour naman ang kabaskugon sang hangin sang signal number 4. Makatuga ini sang partial damage bisan sa dalag ko nga mga balay kag makaguba sa mga puwertahan kag bintana. Makapatumba man ini sa mga billboards kag makatuga sang storm surge nga tubtob sa 3 meters ang kataason. Ginapasaka naman ang signal number 5 sa mga lugar nga maapektuhan sang super typhoon nga may dala nga hangin nga masobra sa 220 kilometers per hour. Makaguba ini bisan sa mga building kag makatuga sang malapnagon kag malawig nga brownout. Importante ang pagmonitor naton sang balita sa lakat sang panahon kada mayara sang bagyo sa aton nga pungsod. Iniagud nga makapangaman kita kag makahibalo sang dapat naton nga himuon agud nga mapalayo kita sa katalagman nga dala sang bagyo kag para nga maka-evacuate kita kung kinahanglan kag hindi na kita magpangduha-duha bangod para man ini sa aton nga safety. Para sa Digicast Negros, ako si Martigo. Sa number 6, presyo sang utan ang nagmahal. Suno sa mga manugbaligya, posible initugas ang malain nga panahon. Pero ilaman ginsiling nga mas nabatsyaga nila ang kapurauton karon bangod sang epekto sang pandemya. Yaring report. Halos nagsaka ang presyo sa mga panakot kag utan subong. 120 pesos ang kilo sang kamatis. Sadto, 80 pesos lang sa Burgos Public Market. Ang sibuyas, 200 pesos ang kilo. Subong, sadto, 160 lang. Ang ahos naman, nagmahal, 100 pesos ang kilo, gikan sa 80 pesos. Sa mga utan, nagmahal ang Baguio beans, nga sadto 60 pesos, subong 80 na ang kilo. 20 pesos man ang ginmahal sang kilo sang carrots, nga subong 100 pesos na. Bisan gani ang bugkos ang balatong subong 60 pesos na. Nagmahal sa 10 ka pesos. Suno kay Frederick Castillano, halos nagmahal ang tanan nga utan. Mahimo tuga sa malain nga panahon. Sa mismo ginkuhaan nila, nagsaka na ang presyo. Pero hindi sa subong nga pagmahal, sang presyo ang utan na batsyaga nila ang kapigaw sang baligyaanay. Suno kay Castillano, na batsyaga nila nga wala kwarta ang bumalakal. Nagjutay na suno sa iya ang nagapaninda. Nagamay pagid ang ila sini nga mga budget. Apektado man sa buong kaiti. Sa buong go pajutay yung tao nga gabalakal sa market. Tungod wala sa kwarta? Wala lang po ako nga guro, pigado man lang kwarta. Ini ang ginpatud man sang customer ni Castillano. May obra pa man siya pero suno sa iya, ginapaigo-igo niya sa budget ang mga kinahanglanon. Ted nagit ka tama. Yawan ka magaling budget sang Mas dako ang baligyaan ni Ninfa Aguirre pero suno sa iya ang ilang nga benta subong sobra sa katunga ang ginubo. Pag may gini, kaya maklo kilo nga pidada kung may abre yung mga restaurant ka, tagig makilo, mabakal. Subong tagduwa ka bilang, tatlo, mo lang yun yung ano yan, mabakal. Gamay ka tama. Gamay gidyan mamaya, kaya siyempre ba ditado, gidyan imo, mga buhay. Pero sila nagalaom nga kuntani sa mas madali nga panahon, tigayon nga makatibawas ang ekonomiya
gikan sa epekto sang pandemya. Sa number 5, Negros Oriental may 29 ka mga panibagong nga kaso sa COVID-19. Lakip sa bagong nga kaso sa COVID-19 sa probinsya ang pila ka mga government employees, barangay kagawad kag pulis. Ang Gihongan City amo sa gihapon ang pinakamadamo nga bagong nga kaso kag nagasunod ang Bayawan City. May bago naman nga kaso sa COVID-19 sa Zamboanguita, La Libertad, Santa Catalina, Ayungon, Tanhay, Mabinay, Tayasan kag Bakong. May duha na nga napatay bangod sa COVID-19 sa probinsya. 361 tanan ang COVID-19 cases sa Negros Oriental kag 136 diri ang active cases. Sa number 4, pila ka mga talatapan sa Talisay City Hall ang nagsirado para sa disinfection. Ang City Legal kag General Services Offices Talisay City Hall ang temporaryo sirado sumugod subong nga adlaw, Nobyembre 3. Base sa abiso sa Talisay Human Resource and Management, magapatigayon sa nga disinfection sa mga talatapan kasubong man contact tracing. Magapahibalo ang syudad kung saan uliwat magabukas ang ini nga mga talatapan. Samtang base sa reports ng Talisay City Health Office, may 3 ka dugang nga kaso sa COVID-19 ang Talisay. Samtang mayara man dugang nga isa ka kaso ang nag-ayo kag isa ang napatay. Sa kabilugan, mayara na ang syudad sang 594 ka confirmed nga mga kaso sang COVID-19. 21 na lang ang nabilin nga active cases. Sa number 3, 98 tanan ka mga trabahador sa slaughterhouse sa Bacolod ang ginpaidalom sa swab test. Ini ang gipahayag sa cluster head on market sa Bacolod nga si Ernie Pineda. Suno kay Pineda, matapos nga ginpa-swab test ang mga market vendors, ilagi dasuna mga empleyado sang AVM Bernardo Slaughterhouse sa barangay Hantumanan. Ini para masiguro nga wala sa ila ang infected sa COVID-19. Masunod nga plano sa syudad kay pa-swab test ang mga iyara sa food delivery services. Sa number 2, Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang may kakulang sa karon sang hospital beds sa ila nagkalain-lain nga medical kag surgical departments. Bangod sini ginpahayag sang tagdumalahan sang ospital nga ila karon pagalimitahan ang pagbaton sa mga pasyente nga iga-admit sa hospital. Ang Department of Obstetrics and Gynecology kag ang Neonatal Intensive Care Unit sa Pediatrics sa department ang magabaton lamang sa mga extreme emergency cases. Pagalimitahan man sang operating room complex sa West Tower Building ang ila surgical operations. Nagihinyo ang tagdumalahan sang ospital sa publiko nga magtawag anay sa ila hotline kung may yara sang inog-transfer nga pasyente sa ila ospital para masiguro nga may bakante nga hospital bed. Ang ospital ang padayon man nga nagabaton sa mga COVID-19 patients nga may moderate kag severe symptoms. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, moratorium para sa pagpauli sa mga locally stranded individuals sa 4 ka mga local government units sa Negros Occidental ang ginaprubahan sa Regional Interagency Task Force. Idi kasunod sa ginhingyo sang 4 ka mga LGU nga idianay magbaton sa mga LSI bangod halos puno na ang tanan nila nga mga quarantine facilities. Yaring report ni Barbara Mijares. Puno na ang quarantine facilities ng siyudad sang Cadiz kag wala na sang ligwa pa. Rason nga nagsulat ini sa Regional IATF nga mapapanaugan sa moratorium ang pagpauli sa mga stranded individuals sa siyudad para may tion man nga ma-decongest ang lugar. Sa ginpapanaog nga resolution sang RIATF, nagsugod Nobyembre 2 tubtub 6 ang moratorium. When we requested, puno-puno kami, which was 2 weeks ago. Okay. Approve nila, siguro mga 70% kami sa may bili na. Ay. Timing man yung makapahuay, due tayong kuha naman ang frontliners na in charge na. 14 dias naman nga moratorium sa pagpauli sa mga LSI ang ginhinyo sang banwa sang Manapla para matayuyon sang banwa ang kampanya sini kontra COVID-19. Magasugod Nobyembre 5 tubtub 18 ang temporary suspension sa pagpauli sa mga LSI sa Manapla suno sa RIATF. Kag ang binalbagan 15 dias nga moratorium ang ginhinyo
Kag ini ang ginaprubahan sumugod Nobyembre 2, tubtub 16. Sunod naman kay Bago City Mayor Nicolas Yulo, halos napuno na ang ila quarantine facility, ilabi na nga may ginsugat sila nga mga na-stranded sa Tabuelan, Cebu, amo nga naghinyo man sila sa moratorium. Inya nagsugod Oktubre 29, tubtub Nobyembre 7. Pinagpuno pa lang kay may mga naging kuha kami sa Cebu, sa Tabuelan, na 34 kay size. So mayara pagiging inabot na ROF, so nag-request niya ng moratorium mga guys. Sandig sa resolution sa tion nga matapos na sa nasaad nga petsa ang moratorium, ginakabig nga gilayon, lifted na ini. Kag sa good vibes, magluwas sa mga tanom kag masitera, nag-uso man ang mga plant stand. Sa Dalan Lacson, agaw atensyon ang mga plant stand nga yara sa higad sang dalan naka-display. Yaring report ni Romeo Subaldo. Bangod sa pandemic, nag-uso ang pagpananom bangod karamaan yara lang sa ilang mga balay. Nagtuhaw ang mga plantitos kag plantitas. Naging mabakal ang mga tanom, pati masitera, ginakulang. Pero ini ang naggiya kung nga nagtuhaw man pati ang pagnegosyo sa plant stand. Sa Dalan Lacson sa Bacolod, kung gikan ka sa Talisay, agaw atensyon ang mga ginadisplay sa dalan nga nanari-sari nga mga kolor sa plant stand gahimo sa mga tubo. May mga layers, may zigzag, may pabilog, kag may mga antik. Nagadepende man sa disenyo ang bilis ng plant stand. Ang single kag medium size plant stand sarang mabakal sa 200 pesos. Nagasaka ang bili, depende sa kadakuon kag sa kadamuon sang tubo. May ara man sang para sa hanging plants. May bulutangan nga diroida para hapos sa iluhon. Ang ini nga higante nga pabilog nga plant stand nagabili sa 10,000 pesos. Sa mga mahilig sa antik, may ara man sang antique plant stand nga nagabalor sang 50,000 pesos. Maidid na pagdisenyo sang salsalon. Sunod sa nagabantay sa baligyan nga si Rusty Distaho, mas bentaha kung tubo ang stand kay makasarang sa ulan kag init. Mayo ang tubo kay dugay gid siya, sir. Tapos ang sa ulan kag init gabato saya. Kay ang kahoy sa init kag ulan depende sa kahoy man kag sa pagubra, pero mas ang akon tubo salsalon still kay araya bakod niya sa mga halimbawa mga pots. Agosto sang nag-umpisa sila sa pag-display kag duhalos kada semana wala sila nagakawad-an sang customer. Suno sa iya, sarang sila makahimo sa luyag nga kadakuon kag disenyo sang customer. Balimatag ka lang skates kung anong ang halimbawa anong i-design mo, anong mga flower stand kay mayara da welder mo sa terminal. Oh, pero anong size nga gusto mo? Oh. May mga adlaw nga wala sila sang customer, pero suno kay Rusty, inipagid ang nagaduso sa ila nga magpamensar sang bag-o nga disenyo para mas makaganyat pagid sang bumalakal. Barb, before dugay ko na siya na-notice ang baligyan sa plant stand sa higad sang dalan, do ka kung drive ka halin kabi sa north from Talisay to Bacolod, bali paraan mo na siya sa higad sang dalan. Lain-lain siya color, lain-lain sizes. So, makabaligid ka kadamo, di sa display sa higad sang dalan. Inaparaya sa mga plantitos kag plantitas naton. Sa kadagwa sang kung ano man nga huyog ning mera gid siya opportunity to earn di bala. Pag-usos ng tanom, naubos ko nung masitera sa pahanukoy, first time na tabo na nawadaan sa masitera, subong pati plant stand halin sa kahoy ista inisubong na display nila yung mga tubo, made of tubo sa pag-outdoor. Amo naman na niya ginubrang ang produkto. Siguro ming ang sa mga plantitos like you, magluwas sa tanom, nami gid siya kung nabutang sa namin nga masitera, mas nami pagid kung nakabutang sa tahuman nga plant stand. Oo, mas nami man na presyo, kada mo na sige na dugang sa tanom nga mahal na nga daan, mahal ang masitera, mahal pagid ang plant stand. Ano naman ang hinalusod? Basta nagabalupay sa imo, okay lang na. Kagamoy adtong nagapanguna nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakadapo sa ibo nga palibot. Pero syempre dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub was, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.